Ang aton ebanghelyo nagasugid sang 3 sa 7 kapag pahayag ni Jesus sang kalainan nga ginahimo sang mga Fariseo. Nagasugod ini sa kailo kamo, amo nang siling sang Ginoo. Subong man sa nasiling ko na ini nga adlaw, ginahiwat naton ang kapiyastahan sang pagkareyna ni Birhen Maria, the Queenship of Mary. Ang ikalima nga misteryo sang himaya nga gindeklarar ni Pope Pius XII. Pero ang ining title ni Mama Mary wala nangin isa ka dogma. Ang pagkareyna ni Maria nagagikan sa iya nga pagkailoy. Nangin reyna siya tungod sang iya nga pagkailoy sang anak sang Dios. Gani maayo gid ang ining ebanghelyo na hanungod sa kalainan sang mga Fariseo. Ang mga Fariseo nga nagasarado sang pertahan sa ginarian, ginahimo malain ang mga nakomberter nga mga tawo, kag mas importante pa sa ila ang halad sang sa altar vis-a-vis sa kabuhi ni Mama Mary. Si Maria bilang iloy kag reyna, iya ginbuksan ang ganaan sang langit paagi sa iya matamis nga huo nga mangin iloy ni Hesus Kristo. Si Maria nga bisan sa iya kadungganan bilang iloy, naghimos kag nagdali-dali sa paglakat agod nga mag-alagad sa iya pakaisa nga si Elizabeth. Si Mama Mary kag ang mga Fariseo pariho sa bahin nga luyag mag-alagad sa Ginoo. Pero ang kinalain amo ang ila pamaagi kag motibasyon. Ang mga Fariseo nagapanudlo parte sa Ginoo pero wala ginakabuhi ang ila ginatudlo. They preach but they do not practice what they preach. Their actions do not exemplify what they preach. Manami gid maghambal-hambal kag magpakita-kita nga kuno ambi maayo, kuno abi amigo sang tanan, the best gid sang sa iban, pero ang tuod ginapatalang lang nila ang iban agod makaginan siya personal. Agod makaginan siya kag feeling good sa iban, mapabuot-buot pero ang tuod solo dukot. Ti sa mga tawo nga amo sini malayo gid ang ginarian sang Dios. Mabudlay sa ila ang magsulod sa makitid nga pertahan sang kaluwasan. Amo gani na ginapakita ni Mama Mary nga bisan reyna siya tungod iloy siya sang hari sa mga hari, wala siya nagawakal, kundi ginabutang niya sa buhat paagi sa pag-alagad sa iban. Klaro gid nga ang matuod nga kaluwasan, ang matuod nga pagkadisipulo ni Kristo ara sa klase sang kabuhi nga may ara kita. Our salvation, our worthiness is not on what we preach, but on how we live. Our salvation, our worthiness is not on what we preach, but on how we live. Bisan ano mo na ka-justify, basta sala gid ina. Gani ang panawagan sa aton, kay let us accept the fact nga kung kaisa may pagka-Fariseo man kita nga batasan, we don't live what we preach and what we believe. Amo ang pagka-mapainubuson sang pag-ako sang aton sala kag mangin bukas sa pagbag-o. Pagka-mapainubuson sa pag-ako sang aton sala kag mangin bukas sa pagbag-o. Kabay si Mama Mary, ang aton iloy kag reyna, maghatag sang iwag sa aton tagsa katagipusoon, kag aton makita ang aton kakulangan, kag ang aton mga nasubrahan, kag hatagan kita sang kaisog sa pagpakaubos sa pag-ako sini, agod aton mabag-o, kag agod ang aton padayon nga pagbag-o, mangin inspirasyon man sa aton isig kapariho. Mama Mary, Reyna sang mga Angeles kag Santos, kag sang langit kag sang duta, igampo mo kami.